Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagan sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Desyembre 8, 2022. Ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Kapitan De Los Santos ginpapanaugan sang 6 ka bulan nga suspension na. Police Stations number 8 kag 2 may person of interest na sa duha ka separado nga pagpaniro sa syudad sa Bacolod. Sa balita national, NBI ginausisa ng death certificate sa mga drug war victims sa 150 bilyones pesos ng inisyal nga pondo sa Maharlika Wealth Fund Bill suno sa nagaduso nga kongresista. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 6:02 kagkaroon na sa detalye na sang mga balita lokal. Aprobado na sang sangguniang panglungsod diri sa may syudad sa Bacolod ang 6 ka bulan nga suspension batok kay punong barangay Joseph De Los Santos ang barangay 16. Base man sa unanimous nga desisyon sang konseho sa ilang regular session kahapon nga adlaw Miyerkules. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang chair sang Committee on Laws and Ordinances. Ang rekomendasyon sang iya komitiba nga ginupdan sang konseho ang ginbasiman sa mga ebidensya nga ginpresentar sa mga tagreklamo batok sa punong barangay. Ginpahayag ni Espino nga nag-agi sa nagakaigong nga proseso ang mga kaso sa diin. Ginatagan man sang oportunidad ang magtimbang nga bahin sa pagpresentar sa ilang mga position paper. Ginpahayag sang konsehal nga napamatud-an sa iya komitiba nga mayra sang klaro nga bayolasyon ng kapitan kun nga ini ang ginapapanaugan sang suspensyon. Ginklaro man Espino nga labing unay ni nga natabo sa may Bacolod City sa diin ginpamatbatan sang konseho ang isa ka opisyal nga ginreklamo. Sa nibaluan nga nagugat ang administrative complaint sang pila ka mga opisyales sa sang amuman nga lugar. Batok sila kapitan bangod sa delay nga pag-release ng ila honoraria. Ilabi na ang reklamo ang falsification sang 2021 annual budget sang barangay 16. Nakita natin nga blatant na gid no. Kung ang evidence was very already glaring without a doubt nga makita naton nga ginubraya sa iya kaugalingan mismo nga barangay labi na gid ang pag-falsify niya sa ilang budget at ang annual budget nila sa barangay. Ang ebidensya is very specific no. Nabatian na si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sa iban nga balita lokal, patayang tagiyas ng MPS Security Agency matapos nagintiro sang riding in tandem sa may Magsaysay Avenue Proc Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod kagabi Miyerkules. Ginkilalang biktima kay Ivan Magbanwa, 39 anyos, residente sang Regina Town, Purog Cadena de Amor, sa may Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod. Si Magbanwa ang gintiro gamit ang kalibre 45 sa sulod sang iyang salakyan nga nagresulta sang iyang kamatayon. Ginpahayag ni Police Major Jory Puerto, hepe sang Police Station number 8, may person of interest silang ginalantaw sa kamatayon sang biktima. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Puerto, gingamit ang security agency ni Magbanwa sa isa ka kompanya nga may konflikto. Suno sa hepe, may ginpahalin ang kompanya nga ginkaakig sa mga persona sa din si Magbanwa ang ginbalikan bangon sa paggamit niya sang iya security agency. Nagapati naman ang kapulisan nga gun for hire ang mga persona nga nagtiro sa biktima. Siya na tagiyan ng agency. Okay. So may kliyente sa kumpanya na medyo may conflict. So siya ni ka-from incorporation sa kumpanya ni may sa agency pa sa kumpanya na ang may natipo nga magbansiya. Bali agency ang gamit para magbantay sa kumpanya na siya ka-front. Nabatian ang hepe sang Police Station number 8 si Police Major Jory Puerto.
Lansihanay naman sa illegal nga droga ang ginatanaw naman sa Police Station number 2 sa pagtiro pilason sa isa ka miyembro ng LGBTQ community sa may Purok Sigay Barangay 2 syudad sang Bacolod kagabi Miyerkules. Ginkla ang biktima kay Renante Helang 44 anyos tumandok sang Purok Prosperville Barangay Sumaga syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Police Lieutenant Genito Pastrana ng Deputy Police Chief sa Police Station number 2 may ginpabaligya nga droga kay or sa biktima nga wala niya mabayaran na. Ginpahayag ni Pastrana nga sa baylong ibaligya sa biktimang droga iya niging gamit rason nga ginkaakig sang suspect. Ginpahayag pa sang hepe nga may person of interest na sila nga ginatanaw apang kinahanglanon pa nila sang ebidensya. Ang biktima ang isa ka ex-convict kag 2021 lang sang nakagwa sa New Bilibid Prison sa kasong illegal possession of prohibited drugs. Ginpahayag ni Pastrana nga natabo ang pagtiro kay Helang sa Purok Sigay Barangay 2 sa diin siya ang naga-estar. So, preliminary na establish na ng tuod nga identify sa nga tuod biktima nga ini siya taga Purok Prosperville. Ex-con nakagawa sa prisuhan sang 2021 tungod man sa kasong droga. Binlan tao sa tubong nga kita tubong person of interest nga gina-develop. Nabatyan ang tingog ni Lieutenant Pastrana ang OIC sang Police Station number 2. Sa dugang pangabalita lokal, nagsungka sa mga otoridadeng sa kamiyembro sa underground movement sa mga rebelde nga grupo sa may Southern Negros las 3 ng hapon kahapon or nagligad ng Martes na Desyembre 6 sa may hasyenda punong Barangay Kapitan Ramon Syudad sang Silaya. Ang nagsungka nagedad sang 50 anyos kag tumandok sang Barangay Tapi sa may syudad sang Kabangkalan. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony de Roca ng Happy sang Silay City PNP. Hungod nga wala ginhingadlan ang nagsungka para man sa iyang seguridad. Pagpahayag ni Daroca nga may nagserbe nga middleman sa pagsungka sang rebelde. Ginsungka man sini ang isa ka unit sang sulpak kag rifle grenade. Samtang ginklaro naman ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II nga hindi pa kinahanglan sa karon ang pag-hire sang bago nga mga drivers sang government vehicles sang gobyerno probinsyal. Inibisan pa nga gin-terminate ang kontrata sang 12 nga mga ambulance drivers sang Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD. Ginpahayag ni Diaz nga sa tion nga mag-hire sa mga drivers sang gobyerno probinsyal. Ila obligahon ang mga aplikante nga dapat mayroon sang National Certificate o kon NC2 sang TESDA kon Technical Education and Skills Development Authority. Ginpahayag sa opisyal nga gusto lamang ipasiguro sa gobyerno probinsyal nga nagasunod sa mga pulisa ang mga empleyado. Nagligad nga daw gin-terminate ang kontrata sang 12 ka mga ambulance drivers sang PDMPD bangod sa atrasado nga pagsumeter sang trip ticket. Samtang ginpasakaan naman sang kaso nga grave misconduct ang sa baka driver nga regular nga empleyado. Ang NC2 TESDA ang para sa mga learners nga interesado apang wala sang formal education background. Ini nga kurso ang nagatuyo nga mabuligan ang mga estudyante nga maka-operate sang light motor vehicle sa idalom sang LTO restriction code. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. D3 Biofood Supplement maka For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate.
Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Inumpisa na sa National Bureau of Investigation o NBI ang pag-usisa sa mga death certificate sa mga drug war victims. Ini matapos ginagwa ang damlaglang court ruling sa Court of Appeals sa CONCA nga ginamanduan ang local civil registry sa syudad sa Caloocan nga insaktuhon ang rason sa kamatayon sa death certificate sa ka-9 katuig nga batang lalaki nga napatay bangod na sa labat sang bala sa drug war police operations sa
sadtong Desyembre to 2016 sa iyang death certificate na butang bronchopneumonia ang cause of death apang nibaluan nga base man sa ebidensya nga ginpresentar lakip ng deklarasyon sang medical legal nga ang bata ang napatay bangod sa pagpangluthang. Ginpahayag ni DOJ Secretary Jesus Crespin Remulla isa ini kasay sang falsification rason nga ginausisa sa karon sang NBI. Sa karon mayara na sila sang siyam ka mga kaso nga ginaimbestigahan angot sa wrongful death. Sa iban nga balita national, ginpahayag ni House Appropriations Panel Senior Vice Chairperson Estela Kimbo nga 150 bilyones pesos ang inisyal nga pondo sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund o kon MWF bill sa tuyo nga mapadako ang pondo gikan man sa state-run financial institutions pagiman sa pag-invest. Ining ginalunsyo ni Kimboy sa kadlaw matapos nga ginkakas sa mga authors ang hagna sa Kongreso ang GSIS kagang SSS nga pagakuhaan sang pondo. Ang MWF bill ang pagapondohan halin sa Land Bank of the Philippines nga may 50 bilyones pesos, Development Bank of the Philippines o kon DBP nga may 25 bilyones pesos, kag ang dividends o kon profits sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP. Una nga ginaduso ang 250 bilyones nga pondo para sa hagna pero ginulan sang pagpakamalaot sa mga GSIS kag SSS members, ekonomista kag grupo sa mga negosyante matapos nga nalakip sa unang planong pagkuha sang pondo gikan sa GSIS kag SSS. Suno sa kongresista, nagsapol sila kaupo ng mga economic managers sa kahapon nga adlaw Miyerkules kag nagdesisyon nga hindi husto nga ilakip sa karon ang GSIS kag SSS. Ginkakasman sa listahan sang mandatory contributors ang General Appropriations Act kag ang National Treasury. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pangabalita national, nanawagan ng House sa Makabayan Block sa Kongreso ng ipasar ang file nilang hagna angos sa 33,000 nga minimum wage sa tanan nga mga empleyado sa gobyerno. Sa House Deputy Minority Leader Franz Castro sang ACT Teachers, House Assistant Minority Leader Arlene Brosas kagabatan Party List Representative Raul Manuel ang nag-file sang House Bill 6560 nagdigad ka Desyembre 7. Sa news conference, subong adlaw, ginpahag ni Castro nga ila graduso nga himuon 33,000 ang salary grade 1 nga base man sa family living wage. Ginehemplo ni Castro nga pila ka mga empleyado sang gobyerno ang nagakabudlayan sa 13,000 pesos nga sweldos kada bulan sa idalong man sang existing nga salary grade 1 nga mas manubo kung ikumpara sa minimum wage sa National Capital Region nga 570 pesos sa kada adlaw. Ginehemplo man sang mga kongresista ang middle-level employees lakip na mga manunudlo nga nagabaton or magabaton sang 27,000 pesos nga sweldo sa kada bulan o kung salary grade number 11 sa 2023 sa idalong man sang existing alay. Para sa grupo, ila ginakabig nga injustice nga iban nga public employees ang nagatuman sang ilang trabaho para sa publiko pero hindi mahatag ang husto nga sweldo para sa ila. Samtang ginpahayag sang Department of Agriculture kon DA nga ginapangitaan na sang solusyon ang pagsaka sang presyo sang pula nga Bombay sa Pilipinas. Ginpahayag ni Christine Evangelista ang spokesperson sang DA. Plano sang gobyerno nga direktang magbakal sa mga producer kag gini ang ibaligya paagi sa kadiwa stalls. Ginatanaw sang DA nga subong nga bulan mayra sang harvest ang mga mangunguma. Sang Nobyembre 29, ginpahayag sang DA nga ila ginatutukan ang pagsaka sang presyo sang red onion nga naglambot na sa 300 pesos sa kada kilo. Ginpahayag ni Evangelista nga nagapakig-angot na ang DA sa Bureau of Plant and Industry o BPI para may baluan ang rason sa pagsaka kag kun may sang shortage sa supply. Ginpatagman ni Evangelista nga sa pag-harvest ng red onion ginabaligya ini sa mga mangunguma sa mga traders kag ini ang ginabutang sa cold storage facilities. Ginpatag sa opisyal ang traders ang nagadesisyon kung saan nila ipagwa ang red onions sa merkado. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa dugang pangabalita national, nagsusyon ang isa ka health experts ang annual o kung biannual vaccination bilang posible opsyon para mapabilin ang proteksyon batok sa mas makalalaton ng COVID-19 variants. Sa public briefing subong adlaw, ginpathag ni infectious disease expert Dr. Ron Jean Solante nga ang immunity halin sa COVID-19 vaccine ang naganubo pagkatapos ng 6 ka bulan. Ginpahag ni Solante nga tubtob nga mayara sa COVID-19 cases sa pungsod, may posibilidad nga magsaka ang kaso rason nga kinahanglan ang padayon nga protection batok sa basakit para malikawan ang mutation sang mas lala nga kaso. Sa record sang Department of Health, nagapakita nga 73.7 milyones na ka mga Pinoy ang fully vaccinated kontra COVID-19, samtang maya naman sang 21 milyones ang nakabaton sang booster shots. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Senator Nancy Binay nga dapat makapakita sang pabatuod nga ang pondo nga ginahatag sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang nausara para sa ilang programa kag mga proyekto. Ini matapos nga ginbalik ang 10 bilyones nga pondo sang task force sa pinal nga bersyon sang 2023 General Appropriations Bill. Ginpahayag ni Binay nagapungko bilang Vice Chair sang Senate Finance Committee ang pagbalik sang pondo ang kabahin sang kompromiso nga nagakatabo sa tion sang bicameral conference. Ginpahagman sang senadora nga iya pagabantayan ang pagpatuman sa mga proyekto ilabi na nga inina ang ikatatlong tuig. Nagligad nga Oktubre, nagpangabay si Binay sang completion status sa mga proyekto sang task force matapos nga nagpangabay sila sang 10 bilyones pesos para sa Special Purpose Funds o kon SPF sa 2023. Ginpakita ni Binay ang dokumento nga nagapakita nga 50% sang proyekto nga ginponduhan sang 16.4 billion nga SPF sang 2021 ang napabayan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:22. Kag sa atin naman nga sports balita, dominar ni Heidelin Diaz ang World Weightlifting Championship matapos dako ang 3 ka gold medals sa women's 55 kg division sa may Bogota, Colombia. Na-lift ni Diaz ang 207 kg para lutuson si Rosalba Morales sang Colombia kag Ana Gabriela Lopez sang Mexico. Nagdaog ang Pinay champion sang 3 ka gold medal sa snatch, clean and jerk kag total. Ginlift ni Diaz ang 93 kg sa snatch kag nakuha ang una sining gold sa World Championship kag nakarecord naman sang 114 kg para sa clean and jerk. Ang gold medal sa World Championship ang madugay na nga ginahandom ni Diaz kasunod nga sang 2015, 2017 kag 2019. Iya na pauli ang bronze medal sa women's 53 kg division. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:23. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon ang pinakaunang ready to drink coffee fortified with vitamin D3. Sa kada sachet ang Life For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future
are excited. Desyembre 8, 2022. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Joy Dishwashing